aton mga simbahan diri sa Archdiocese sang Capiz. Ini nga santos nga misa sarang ninyo nga maupdan pinaagi sa 88.1 FM band sang inyo mga radyo. Subong man sa nagkalain-lain nga Facebook pages kaangay sang 88.1 Spirit FM Rojas. Pamati Archdiocese of Capiz kag Kasap. Ang aton misa sa kahanginan bukas man para sa tanan nga luyag magpadala sang ilang nga intensyon. Mahimo lamang nga ipadala ang inyong mga pangabay pinaagi sa aton hotline number nga 0954-279-5808 ukon sa 88.1 Spirit FM Rojas Facebook page. Ang mga donasyon nga aton malikom igaparte ni Sir sa mga programa sang sining estasyon kasubong na lamang sang educational kag medical assistance. Misa sa kahanginan ginadulong sa inyo sang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Archdiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabilungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapang lakaton. Good morning! Good morning! Good morning! Kaya dayad nga aga sa aton tanan. Kanamiton sang silak ni Haring Adlaw. Oras sa Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 8:11 sa aga. Ang aton nga paghatag sang pagpanamyaw kag katahuran sa aton nga mga suki nga tagpalamati. Sa 16 kakabanwahanan sa probinsya sang Capiz, tanan nga mga kabaranggayan man sa bilog nga probinsya kag sa 47 kakabaranggayan diri sa siyudad sang Rojas. Sa aton nga mga listeners sa 71 ka mga parokya kag mga mission stations. Sa mga nagaupod sa aton sa Facebook live streaming, good morning, mayong aga, magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome sa aton nga pagpangalaga diri sa simbahan nga nagapanglakaton February 4, 2026. Sa ngalan sa bugos nga puwersa sang Spirit FM Rojas, nga napangunahan sa aton halangdon nga Arsobispo the Most Reverend Victor Bibendico, sa aton nga mga kaparian sa nanari-sari nga mga parokya kag mission stations nga napangunahan sang aton nga Bikaryo General Monsignor Reggie Pamposa. Mangin kaupod nyo sa isa ka oras nga pagpangalagad sa subong nga aga, Father Mark Granflor, upod sa akong partner technical, Alagad Benny Dalida.
Tapos ang pagulan-ulan sa mga nagliligan nga mga inadlaw, masingki na naman ang init. No, pero may palabuto, no? Tawag bulabantayan ng lakat sang panahon. Kabay pa nga hindi madayon ini nga daw namumuong masamang panahon. May mga helikoton kita sa aton parokya kaga mga mission stations kag sa kabugusan sang Arkidiocese sang Capiz gani we hope and pray nga mangin maayong aton nga panahon sa sunod nga mga inadlaw. Antes kita malipat, happy birthday sa aton nga birthday boy, Father Antonio Carmelo Boy de los Reyes. Si Soon Boy ang parispris sang Duran sa Banwasang Dumalag. Happy birthday, Father Boy, Soon Boy. Kung nakabati kang nagapamati ka, kabay pang mamantikaan man niya sungad namon di. Nakipangayo sang birthdayhan. Si Father Boy, isa sang mga pari sa nga na-assign sa Banwasang Dumalag ti damo na dangaton nga mga parokya. Ara ang of course St. Martin sa Banwasang Dumalag. Ara ang San Vigilio dira lang sa tabok sang suba no sa San Roque ti parokya man ina. Ara man ang din pa ang Konsolasyon Dumalag. Ara dira si Father Robert Alba sa San Vigilio. Ara dira si Father Matt Solweta. Sa Duran Dumalag, si Father Antonio Carmelo Boy de los Reyes, si Soon Boy. Kaga siya ang kura paroko, no? Happy birthday, subong happy birthday. Sa Banwa, ti si Father Reman, si Toto Reman Bakusa. Happy birthday kay Father Boy. Sa buwas nga adlaw, ti may birthday man kita, Father Roberto Dodoy Albin Ramirez. Galing si Father Dodoy Ramirez nga taga Mambusaw, ti ito na niya sa Amerika. Kita yaari lang kita sa Omarica. Kagahapon ang atong binalanggang arsobispo ti ato sa Banwasang Kalibo sa probinsya Taclan nag-apas ang aton nga mga kaparian nga membro sang Board of Consultors. Nagpakighinon anon sa Board of Consultors man sang Diocese of Kalibo pagplastar sang schedule para sa installation ni Father Jojo Villarreal o kon Bishop Jojo bilang Bishop-elect sang Diocese of Kalibo. Mga kwansina, mga balita, tuhoy sina, kag ginaplansya pag mga schedule, mabatian man ninyo diri, kag i-cover man nato nila diri sa Spirit FM Rojas. Good morning sa mga nagabiyahe. Subong ang naka-tune in sa aton sa 88.1 Spirit FM, sa FM band sa inyong mga radyo, halong sa pagbiyahe. Damo gid sa nagakalatabo nga mga ulo aksidente sa dalan. Ti ang panugyan sa aton ti ulo aligmat, pero antes pagpadalagano na imong lakyan pang tsekyara anay. May gasolina kung krudo kabla. Ang imo preno gahawid bala, ang hangin mo balanse bala, hangin sang gumaha, hindi hangin sa ulo mo, hindi bala saldi alohado, ang hangin sa guma ang ina-check, no, hindi ang hangin sa ulo. Sa mga abyan naton dira sa talyer sa Anhawon, good morning dira sa inyo tanan. Mustada si Toto Art, way kita da ka pamasyar, ti ang iya kantabi, amo man diapon, wala gin nagalain Ano ganing kanta niya sina? Pag-ibig ko sa'yo, hindi magbabago. Alin sa pagkilalain naman sa subong, hindi mo lang nagbabago pa rin. Sa mga suki naton sa Chodor Arsenas Trade Center kag sa mga talipapa naton diri sa Rojas City, sa mga merkado publiko naton sa probinsya sang Capiz, labi dagit sa Banwasang Panay. May mga suki kita na naka-tune in gid sa aton sa Banwasang Panay. Damo nga salamat kag
Kabay nga mayo ang aton nga benta subong adlaw. Buwas tinda na mas panay, no? Abi ng nining ng ami biring da bakli ko da sang aripahul. Aripahul padala lang kay Saldi do hidlaw man ta magkaon ka aripahul ah. Puto balinghoy, no? Aripahul kag puto balinghoy sa lang na. Kisa gani nagatulutan-aw na lang ko di sa YouTube o kag gapaluto di sa kun mga kaupdanan, no? Kay daw nahidlaw ka man bala kung kaisa sang mga ginabakal mo nga mga kalanon sa kontinda. Di may mga bitso-bitso, may mga inday-inday. Di sa panay may puso, may puto, may kutsinta, may pitsi-pitsi. Nang nami ka noon niya sang sa mga high in sugar nga mga klanon naton ba mga cakes ni kag mga kuano pero kung kisa daw okay man. Park man mo sa mainit kag native nga kape ay sos. Mga hilikoton sa Arkidiocese sang Capiz ti sa subong nga bulan sang Pebrero hindi pagkalimtan ang aton nga mga likoton ti sa sunod nga semana labi na gid sa February 11 World Day of the Sick ang aton nga pagdumdum sa mga nagabalatian naton nga mga kauturan kag ginadumdum naton ang ilaman nga pagpangamuyo no para sa ilang pag-ayo o kung alibyo sa ilang mga pag-antos ti may piyesta man sunod nga semana. Fiesta dira sa Tamulalod and then there is sa Kapagaw Panitan sa Our Lady of Lourdes sa parish. Ano ganian alagadaan ang patrona Saint ano gani ang sa Tamulalod kay Father Chris Inieres? Saint Bernadette of Lourdes. Okay, saan ang fiesta niya? 17, February 17. Anong unang nga fiesta sunod nga semana? Sa Marita, February 10. Anong... Saint Paul. Marita, hindi isang Marita. Okay. Tapos Our Lady of Lourdes kay Father Tam. 11? Okay, February 11 man. Dira man siguro nga naangot ang thank you. Dira naangot man siguro ang World Day of the Sick tungod sang madamo nga mga milagros sa sang Mahal nga Birhen Maria no sa labi na gid ang mga naga-pilgrimage bala sa Our Lady of Lourdes. Damo sang nagasiling nga may mga crutches dito nabilin, may mga wheelchairs nga nabilin. Tungod dako nga bagay ang pagdebosyon sa Mahal nga Birhen kag pag-ayos sang Mahal nga Dios pinaagi sa pag-ampo sang Mahal nga Birhen Maria. So sa liwat, February 10 sa Marita, President Rojas, ako nutudlotod, Father Ramel Talabukon, Saint Paul, and then February 11, Our Lady of Lourdes sa Kapagaw Panitan with Father Tambuin Salido. And din pa Saint Bernadette of Lourdes dito sa Tamulalod, Mambusaw. Kamay pa hindi mag-ulan. Ayong kaisa mabudlay. May wati-watag Tamulalod kung gaulan eh. Tamulalod, Tumalalod. Tumalalod, no? Ang Tamulalod sa Dumaraw. Ang Tumalalod sa Mambusaw. Ti mega baha na dang area so muna kabay pa nga hindi hindi mag-ulan sang mamunog. Wala man problema sa simbahan to kay mataas pero ang mga sumilimba kag ang karsadahon naton dira no permi lang hindi magyan sang light to heavy vehicles kung tuman gid ang pag-ulan. Kung nagaulan, gani ka nagabaha, madumduman naton problema naman sa environment. Good morning man sa aton mga tagpalamati dira sa Capiz Doctors Hospital kay Ma'am Brenda Lee, kay Rolin kag kay Shane.
Good morning dara sa inyo. Kung tanan nga makaupdanan niyo sa Capiz Doctors Hospital, sa mga doktor naton. Good morning, good morning, good morning. Sa mga pasyente naton nga luya ang lawas sa mga nagapa-check up. Hindi pagalimting ang mahal nga Dios ara sa pag-ubay kag pag-ayo sa aton. Di magdula sa pagtuo Kag in a way pangamuyoan man naton ang aton mga medical practitioners, ang aton nga mga doctors nga magbulig sa aton sa kung ano ang makabulong sa aton mga alibyo sa aton balatian. Kagani ka pistahan, no? Lapit na lang piyesta sang mahal nga Birhen sang Lourdes, no? You pray for the intercession of the Blessed Mother para sa aton mga balatian, especially as we also celebrate the World Day of the Sick. Sa mga kaparian naton sa ICMC, Immaculate Conception Metropolitan Cathedral, kag Shrine sang Archdiocese sang Capiz. Good morning dira, Father Edsel, Reverend Gab, Father RBM, Father Poy, Father Cone, Father Robel, kag sa inyo makaupdanan dira sa opisina. Sa aton nga pagbalik, ang balita alin sa Batikan, kag balita alin sa CBCP, aton nga pamatian diri sa aton nga palatuntunan sa simbahan nga nagapanglakaton. Kag subong manggali isa ka announcement man, no, ang mga bulunyaga naton bala may simultaneous kita nga pagbunyag sa February 21 do simultaneous ini sa Bilong Archdiocese 21. Okay, February 21 kag libre ini nga pagbunyag, no, sa bilog nga Archdiocese tanan nato nga simbahan kag mission stations. Ini dala pa ini sa aton nga mga hilikoton, no, sa pagselebrar naton sa dinikada nga pagpasalamat sang grasya sang Dios sa Diamond kag Golden Anniversary sang Diocese kag Archdiocese of Capiz. Magigangot lang sa inyo mga opisina sa mga kinanglanon. Of course, kinanglan live bird sang bata tapos daw nahisugtan tong maninoy kag maninoy matindog daw duwa lang kay para hindi bala maginutok base karon parokya nyo o kung halimbawa diri abi sa mission station sa Lawaan may 50 abi nga magpabunyag kag isa da 20 ang maninoy kag maninay ang isa 50 baw ginutok iga mo. So daw naisugtan to nga duwa lang ang matindog nga maninoy kag maninay para hindi magaginutok. Pero makikangot lang sa aton mga parokya kag mga mission station sa mga opisina naton for the kung anong mga desisyon sa aton nga mga kaparian sa narisari nga parokya kag mission station. So that's February 21. Dapat plastado na nakalista na ina, no? Parang sadya ini nga aton okasyon, this is simultaneous. Bilog Archdiocese sang Capiz. Kag subong man ti sa kasalan ng bayan man o kon mas wedding pero iniya sa June pati manami gid kay napatag naton nga daan agod nga makapreparar kamo sa inyo mga papel man, no? So may date man nga natalana sina sa June simultaneous man na sa bilog nga Archdiocese of Capiz. Sa aton nga pagbalik balita alin sa Batikan kag balita alin sa CBCP aton nga bantayan, please stand by. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapanglakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapaalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Archdiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapanglakaton.
Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabilungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapanglakaton. Mega, may nabalaan ka nga manami nga palamahawan diri sa Pasi? Nagutom na gid ako sa biyahe bala ah. Ay, sakto ka gid sang gintawgan. Dira ka kadto sa OG Coffee and Chef Secrets Cafe sa Pasi. Nahamtang ang ilang nga cafe sa barangay sa Blogon, Pasi, sa luyo lang sang Talipapa. Bao Mega, sigurado gid nga magustuhan mo ang native kape sang OG, kag mga pagkaon, snacks, kag desserts sang Chef Secrets. Magluwas sa madamo sila nga positibo nga reviews online, ako mismo makahambal, the best dira ang ilang nga produkto. Manamit na, barato pa! Ay, tuod ka, Mega. Te, sakto gid kay nag-crave ako subong sa blueberry cheesecake. Ay, blueberry cheesecake gali. Ay, bet ko man ang ilang nga caramel machito. Ang nano, bestseller dira ang caramel macchiato. OG Coffee and Chef Secrets Cafe. OG Coffee, home of native cafe. And Chef Secrets, your go-to cafe in Pasig. Mga kaalagad, mangin alerto kita tanan. Kadungan sa pagbukas sang panahon sang tig-ululan, nagataas na naman ang kaso sang dengue diri sa aton. Kinahanglan naton nga halungan ang aton ni kaayong lawas, ilabi na ang aton nga mga kabataan. Ang dengue ginadala sang lamok nga Aedes aegypti, kag nagahalin sa mga stagnant nga tubig, pareho sang ginbilin sa lata, drum kag mga guba nga goma. Ano bala ang sintomas sang dengue? Hilanat, sakit sang ulo, palalakit sang kalawasan kag kasukasuan, rashes sukon pula-pula sa panit, kag pagdugo sang ilong ukon baba. Ano ang aton pwede nga himuon? Limpyuhan ang aton palibot, takpan ang mga container nga may tubig, magpa-check gilayon kung may sintoma, kag magamit sang mosquito net, mosquito repellent kag mga bayo nga may mahaba nga manggas. Basta magbinuligay kag may ihibalo, malikawan naton ang dengue. Maghalong kita tanan. Limpyo nga palibot, protektado nga pamilya. Halong mga kaalagad, ang ini nga pahanumdom ang buylog nga ginadulong sa inyo sang Capiz Provincial Health Office kag sang 88.1 Spirit FM Rojas. Masakit ang kalawasan, gapalanakit ang ulo, grabe ang stress, may vertigo, dysmenorrhea kag kung ano-ano pa? Mga kaalagad, hari ng sabat sa imo nga problema. Panagang Herbal Oils. Mayara ini sang nagkalain-lain nga varieties, kasubong sang peppermint oil para makarelax kag makapadula sang stress. Fever nut oil para sa lagnat, flu kag dysmenorrhea. Pure citronella oil bilang natural nga insect repellent, kag labigan oregano oil para sa stress, vertigo kag migraine. Panagang Herbal Oil. Sa imo pagkinahanglan, panagang ang imo masaligan. Ang panagang, produkto sang Sea Farm sang barangay Kayrohan, Bingawan, Iloilo. Panagang Herbal Oil. Ang mga pangarap natin, ilapit nating palagi sa ating pagkatao. Ang taong walang pangarap, para siyang ibon na tinanggalan ng bagwis. He can't fly anymore. You can't fly anymore without wings. Kapag tayo ay nawala ng pangarap, parang namatay na rin ang ating pag-asa. Ang pangarap ang humihila sa atin upang magawa natin ang mga bagay na hindi sana natin kagyat na magagawa. Sabi nga, pag tayo nangarap, ang pangarap natin turns us to become better than our best. Sa pamamagitan ng ating metal, ang lakas ng loob, kaya nating gampanan ang mga bagay na sa akala natin hindi natin kaya. Ang sarap sa tenga, sa bahay, sa eskwela, sa opisina. The best itong kabarkada, Spirit FM. Paring, the best paring.
Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabinungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapang lakaton. Oras sa Spirit FM Rojas, alas 8:34. Balik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa simbahan nga nagapanglakaton nga mayong aga dira kay ng Milagros Araque. Good morning. Kag madamog nga salamat sa pagupod sa aton nga pagpangalagad subong aga. Sa kay ng Mary Jean Bunda dira. Good morning man kag kay Baby Nate Bithaw. Yadayan nga aga dira sa inyo tanana sa sitio Sablayan, Barangay Lumboy. Pangitay ko na Limango. May pangita Limango, diyo. Kag subong man sa mga nagaupod sa aton sa aton nga pagpangalagad sa 88.1 sa lilisuan sang inyo nga mga radyo. Balita naton halin sa Batikan ang paghatag sang ukon ang pagpahayag sang aton nga pinalangga nga Santo Papa sang importansya sa pagpangamuyo ukon ang aton nga paghatag sang tion bala sa pagpangamuyo para sa aton nga mga kauturan. Dako nga bagay muni ang panugyan sang aton nga Santo Papa sa mga intensyon bala naton sa pagpangadi. Amo na gani nga diri sa aton sa Spirit FM sa aton nga pagpatigayon sang misa sa kahanginan kada aga. Ginatinguan ginaton nga ang mga nagapaintensyon nagapadala sa aton nga mensahe para nga magpamisa aton gid nga ginadala sa aton nga misa adlaw-adlaw no kung kaisa may mulumalingan lang kita ko na pero sabi naga-message aga na o kung nagaprepara ng kinasantos ng misa kaysa hindi na nato mabukad ang aton nga tilaran. Tige na message na lang naton nga sa buwas na lang nga misa. Ay kung kaisa maulo atrasar pero abi mga blue birthday birthday niya subong buwas pagid misahan tugon kay na ulihi o kung kisa sonlogan man ning aton nga mga network bala. Gabi pagin text pro adlaw na nagasunod na yung adlaw nagasulod ang mensahe.
Gani sa mga luyag magpamisa o kung magpa-intensyon sa aton misa sa kahanginan kada aga ina no. Palihog text lang sa aton nga hotline 0954-279-5808 no 0954-279-5808 kag nadalikatan gid naton nga malista gid ang inyo nga mga intensyon kag madala naton sa aton santos nga misa kada adlaw o kon kada aga no sa aton nga selebrasyon sang misa sa kahanginan. Ti sa iban nagapamangkot Father, tigpilang bayad magpamisa lingkod diri sa aton. Kung sa mga parokya ti may aransel kita nga ginasunod daw 250 blay na mong kada intensyon. Diri din ko sa aton ti wala man kita nag-charge pero gabaton kita sang donation para sa diin ang inyo nga mga donation. No, nami man ang mga nagapamisa sa aton, nagapulo padala man sila sang GCash. No, di naton ginagamit ina. May mga volunteers kita diri nga mga estudyante naga-duty diri sa aton, ti may paulo allowance man ta. May pa mulo merienda kag pulo panyaga kung pulo panyapon man kun ari sila diri. Dira naton ginakuha dira ang aton nga at least makabulig-bulig kitas ning aton mga student volunteers. Gani sa mga luyag magpamisa, mga intensyon naton para sa mga kalag, para sa pagpasalamat sa mga Dios sa pagrasyang nabaton, labi na gid sa mga birthday, sa mga anniversaries, tanan nga sari-sari Ipadala ninyo inyong mga intensyon sa 0954-279-5808 o kung sa aton nga page, no, 88.1 Spirit FM Rojas. Ano ang panugyan sang Santo Papa bahin sa pagpangamuyo aton pamatian gikan sa Vatican News? Pope Leo XIV liwat nga ginpahanumdom nga ang pangamuyo isa ka importante nga bahin sang ebanghelisasyon. Ang pangamuyo isa ka importante nga bahin sang pagpang-ebanghelyo sunod kay Pope Leo XIV sa isa ka pagtililipon upod sa mga katapo sang Worldwide Prayer Network sang Enero 30. Ang Pope's Worldwide Prayer Network isa ka pontifical organization kung sa diin may katuyuan sa pagpahulag sa mga Katoliko sa pagpangamuyo. Ang grupo nagabalhag sang bulanan nga mga video sa mga intensyon sa pangamuyo sang Santo Papa kag nagaorganisar sa gimadpang mga inisyatibo sa pangamuyo. Sa iya pamulong-pulong ginpahanumdum sang Santo Papa nga kada bulan ang network ang nagapalapnag sa mga intensyon sa pagpangamuyo nga may mabinantayon nga paghantop mga intensyon nga nagatandog sa mga hangkat nga ginaatubang sang katawhan subong man sa kabuhi kag mensyon sang simbahan. Ginpasalamatan man sini ang nasambitan nga grupo sa pagpalapnag sining mga tinutuyo sa 10 ka milyon nga tawo sa sulod sining pangkalibutanon nga network nga sunod diri kada adlaw nagarepresentar sang kinahanglanon sa atubangan sang Dios. Ginpabutyag man sang Santo Papa ang ihandom nga paagi sa ila apostolate sila magapadayon sa pagbulig sa mga nabautisuhan nga mahampan nga sila mga abyan kag apostoles ni Kristo. May Durias, balita gikan sa Vatican. Muna ka-importante ang pagpangadi nato, no? Kaga tinambal ganin naton nga ang pagpangamuyo isa ka pamaagi sang aton komunikasyon sa mahal nga Dios kung sa diin may luyag kita nga pasalamatan, may luyag kita nga pangayoon, dira naton ginadala sa aton nga pagpangadi in our communication with God. Sa aton nga pagpangamuyo kinanglan man naton mangin consistent tungod nagabalay kita sang dapat mapag-on nga relasyon. Anong bot silingon sang to be consistent o kung kinanglan naton mangin consistent? May ara sang natalana gid nga tion, mas maayo gid nga
natalana man nga ng oras gid nga amo nang imo ginahalad, ginahatag para sa pagpangamuyo sa mahal nga Dios. Halimbawa, ti may ibandera yang o halimbawa sa seminaryo, ang schedule gid diya sang morning prayer kag sang misa ti alas 6 sang aga. O may schedule man sa pagpangamuyo mag alas 12. Pag alas 6 ang hapon, di may schedule naman sa pagpangadi. The consistency bala sa imo nga pakigangot sa imo Dios. Kung madumduman naton ang mga ginahimo sa aton Ginoo sa Santos nga Ebanghelyo, usually magpangadi siya. Tinagakadto siya sa mga maligwin nga doog. Gapangamuyo siya kung kagabihanon o kung early morning. Matawhay ang imo paino-ino kag ang imo tagipusoon sa imo pagpakig-istorya sa imo Dios. Sa bagay nga kung may mga ginahinyo ka ginapangayo, may ginapangadian, labi na gid sa naggiligado sa Domingo, nag-misa ako sa Esperanza, may nagpa-blessing dito sang lapis. 4 kabilong lapis. Lingko ano ning lapis, yang ay makuha board exam. Ang isa nga makuha board exam sa criminology, ato dito. Ang isa ti nanay niya lang ara, kay ang iya ko no bata, nagari pa sa Rojas City, kay nagaway ka pa uli, kay naga-review. Ay, sa lingko ti ano ni isang lapis, kung way ka mo nagtuon. Ano gani? We do our best and God will do the rest. Di karon bisan tada nga pangamuyo kag pabindisyon ning mananarisari nga bagay kung wala naton ginahimo ang dapat naton himuon, ang hilimuon naton kutob sa aton masarangan, ti wala gid kita sa nga padulungan sini, no? Kaysa ti basulon mo payadayon o kung masunggod kapasmal nga Dios. Then sando pa nagapanumdom sa aton sa importansya sa pagpangamuyo, not only for our stronger relationship no sa aton Dios, no kundi ang aton man nga pagpakigbahin, pagpangamuyo para sa mga kinahanglanon sang aton nga mga kauturan o kon sa aton isig katawo. Subong nga mga inadlaw celebrar ang Caritas Philippines kaupod sa mga social action network naton. Sang tawag naton nga NASAGA o National Assembly for Social Action sa bugos nga Pilipinas. Tinangin kabahin sang selebrasyon kag nagatender halin diri sa aton sa Arkidiocese sang Capiz. Nagpadulong sa Tagaytay si Father Francisco Casalda, kaupod si Father Jairil Jan Isguera, ang aton nga mga social action directors kag assistant. Kaupod nila to si alagad attorney Abeb Arboleda Dipon. Tumanto si alagad Ronalyn D. Guzman. Nakasakay ba ng aeroplano ni Ronalyn ba? Kaupod si alagad Apple DJ, ano nga si Apple? DJ, ano nga siya? DJ Pre and Sweetie Goro. DJ Sweetie. Kaya ang duwa naton kay Italian Volunteers. Tapos latos Tagaytay, no, para sa NASAGA, National Assembly sang Social Action Network. Kagangot sa sinanga balita ang bag-ong presidente sang sang Caritas Philippines in the person of Bishop Gerardo Jerry Alminasa, no, may ara sa nga mensahe sa sining nga event kagkatahuman sa nga mensahe ni Bishop Jerry dito sa sining event dito sa Tagaytay. Nangin bisita nila dito, grabe, mga sekretary, DPWH secretary, DSWD secretary, education secretary, grabe nga pag-gather sang mga dalaguan nga mga tawo sa aton nga gobyerno.
Gani pamatian naton ang mensahe ni Bishop Jerry Almenasa gikan sa CBCP News. Proyekto. Ang Katoliko nga social action dapat magtutok sa pagpanumbalik sang tawhanon nga dignidad sa baylo nga maglagas sa mga proyekto o kon mga target sunod sang bag-o nga pinuno sang Caritas Philippines. Nagpaandam si Most Reverend Gerardo Almenaza, obispo sang San Carlos, kag bago nga leader sang Caritas Philippines nga ang social ministry nagakadulaan sang iya katuyuan kun ini ginatuytoyan sa mga report, mga siklo sang pondo kag mga matakos nga resulta sa baylo sang mga tawo. Naghambal ini sa tion sang misa agud formal nga buksan ang 42nd National Social Action General Assembly o KONASAGA sa Mother of Grace Convention Center sa syudad sang Tagaytay. Ang pagtililipon magapadayon tubto Pebrero 6 nga nagtipon sang pila ka mga obispo, pari, consecrated persons kag mga laiko nga kabahin sang Social Action Ministry sa nagkalain-lain nga mga dioceses sa bugos nga pungsod. Suno kay Bishop Almenaza, dapat makita sang simbahan ang mga imol hindi lamang bilang mga benepisyaryo kundi bilang mga kaupod nga nagabulig sa paghulma sang ila kaugalingon nga palaabuton. Sunod diri ang pagpamati sing madalom sa mga komunidad kinahanglanon bangod ang inhustisya masami nga ginapabutyag paagi sa kahipos apisar sang naguba nga duta kaguba nga palangabuyanan. Ang obispo nagpayag man nga ang dignidad sentro nga trabaho nagakinahanglan sang pasensya ilabi na kung ang pag-uswag mahinay kag ang pagbato gikan sa gamhanan nga mga interes nagapabilin nga mapaskog. May Durias, balita sa CBCP. Tigdas man niya mensahe ni Bishop Jerry Almenasa. No, sa suliton ko no, nanging bisita nila si DPWH Secretary, si ano ngalan ni ano? Dison? Vince Dison. Vince Dison. Tapos si DepEd Secretary Sani Angara. And then DSWD Secretary si Gatchalian. Ano ngalan? Si Rex yun man o Gatchalian. Oh, hindi man si Win kay Senador si Win eh. May bago gali kita nga upod di. May nag-agi diyo tapos ang iya klase sa St. Pius X Seminary. May klase ka mas kagay? Wala na. Reverend Ted, good morning. Good morning, Father Mark. Good morning, mga kaalagad. Sorry I'm late. Mayo lang, hindi the late Reverend Ted Tubere. Pakalala sa ako ni Father Mark ba? Pamudlay ko the late Reverend kung i-translate naton, naulihi. No, naulihi ang pag-abot. Pero kung sa English, ang connotation, tigok na. So good morning, Brother Reverend Ted. No? Mayo man na kahingabot ka, munog na tapos na ako. Pero tema namin ni ang kwan, ang mga lihok bala sang Caritas Philippines, halin pa sang chimpo abi namon, way back, na-assign ako 2012. 2013, nag-Yolanda dayon. So, ang focus do, ang iban nga mga programa sadto, sang Caritas Philippines o kon sang nasa Caritas Philippines sang una ko nabi na nasa ano gani Social Action National Secretariat for Social Social Action, Justice and Peace. Sang ulihi tingin na panindugan gid ang Caritas Philippines nga ngalan. Actually nagka-issue pa din sa Caritas Manila. Kaya ang doon na una nga nag-register sang Caritas nga ngalan, ang Caritas Manila. O galing ang advice ang magambal kita nga Caritas Network, kada pungsod may ara sang local Caritas. No? Kaga natipon ini sila sa isa ka-member organization, tawag naton nga CIMOS o kon Caritas Internationales Member Organization. So, halimbawa, may Caritas Australia, may Caritas Germany. So, wala sang Caritas Philippines. Ang gina-represent perme ang NASA, National Secretariat for Social Action, Justice and Peace. So, sang lido nagwa ini nga sa branding
biskan pagbulos ko kay Father Aris, may Caritas Capiz na eh. Nag-umpisa naging manguro sa ilang at tiyempo. Pero ang kilala abi sa mga parokya, labi na gid sa aton nga mga lomas, social action. Ang Basta, kasak. Gani, iba yung, so iba na yung padre ang Caritas sa kasak. actually, nag-isa na lang. Mm. Kasang una, ang ginakilala, ginabi ang social action. So, sa uli, ginapabayluhan sa amon ang mga ngalan. Napabayluhan na sa amon ang mga ngalan nga i-local Caritas ikaw. So, Caritas Capiz. Mm. So, ang aton diriya sa Archdiocese, ang aton sec registration, Capiz Archdiocesan Social Action Center. Kasak. Kasak, oo. Pero sa una, magtawag maglawag sa akong permi si Cardinal Capiz Social Action ng ulay ginambal ang Archdiocesan. Ilog-ilog ang bikalan sa JSAC mo. Ang JSAC, Haro Archdiocesan Social Action Center. No? So, ano yung mga panimot, may ara dara pang ecology, may ara pang good governance, may ara sa labor. Do, tanan nga sektor sang aton nga pagpangabuhi. So, na-mention mo ang sa labor nga sektor? I think sang nagligad to, Father Mark, nag-held sang consultation ang Caritas kag ang mga, iba nga mga social action directors ang nanari-sari nga mga diocese siguro. Kag bisan gani mga kongregasyon, kay bala ko ang Franciscans kag mga Dominicans, may ara man sila nga social action arm. Kung sa diin didto may ara sila nga consultation sa nanari-sari man nga mga labor organizations o kung mga trade unions nga ginatawag. So kadidto nag-consultation, dialogue kung sa diin ang mga nanari-sari nga mga sektor, mga labor work, ang labor sector nagpaathag sang ilang nga mga concerns, ilang nga mga hibubunot na hanungod sa economic needs sang mga aton nga mga mamumugon bala ng mga workers. Kay tungod dito ginhambal nila nga hindi gihapon bastante ang sweldo nga ginabaton sang madamo nga mga mamumugo naton. Ang minimum wage hindi gihapon Kapos sa gihapon. Oo, manubo gihapon. Kay di ba nagatinaas ang presyo, may inflation ka, tapos waay gihapon nagadugak ng sweldo sang mga mamumugon. Kag apart from that, para sa mga gatrabaho na gani isang regular, inang sa minimum wage ka kulang, hay ano paayhan dito mga nagatrabaho ko nung under contract, mga contractual labor bala, ang mga ara sa contractualization. Kay sa tatandaan ko, Father Mark, kay sang nagatrabaho ko, kag part na sa ako nga gida research ang labor sector, madamo sa ila dabi, naghambal ang gobyerno sang time ni President Duterte nga waay na sang labor contractualization. Pero sugid lang to. Oo, pero in paper, pero in practice ara gihapon niya nga waay matuod na sing contractual labor sa mga kumpanya, pero ang nagakatabo ining mga workers ang ila kontrata ara iya sa agency. Yeah, sa agency sila makabit dabi sila sa agency. Ang agency dayon dira dayon kakuha sa mga gina-hire ang mga dako nga mga kumpanya. So kaangay sang mga mga janitor, security guard, ina sila mga agency. So ang ila sweldo ya hindi waay nagasanto sa iya sang dako nga kumpanya kundi sa kung ano ginahatag lang sang agency. Kumbaga ang nagagwa ya waay matuod sang contract labor kay waay sing direct relationship ang janitor or security guard sa dako nga kumpanya kundi sa iya yang agency. So pero in reality contractual labor man agyapon. Kaya ang may iban man gani nga Reverend Ted, may iban man nga mga naganegosyo bala nga siniya kung tan-awon naton ang kadaman dako nga scope kon sundon gid amo ning na ang tawag naton sweldo gid ba? Minimum wage. Sa linyati, may dako man ng epekto kaya ang mga kumpanya kung naobrahan nga hindi makasarang, magaibad man sila tawo. So hindi man nila ga-retrench sila sang mga ila workers. Kay tungod
kung tanawon ta ting negosyo o kung ining mga ano bala kung gasaka to ang balaklon ti gasaka man tanan nga may expenses. Mm. So dako nga bagay di kag manami nga ginatutukan man sa social action being the social arm of the church ang ini nga mga bagay, Reverend Ted. No? So, grabe ka yung entusiasmo sa Labor eh. kag ano, sige, padayon. Kag ang nabatean ko to Father Marks ang kay Bishop Jerry Alminasa. Kaya I think may mga representative gani kita dito subog sa di ba la? Kay Father Paking, nakita ko to nagpost sa Facebook si Ato Dega si Nini. No, si Alaga Dronalin Si nga first time nakapa Manila. Si Alaga Dronalin. Wow, daw damo iya gid po subog sa Facebook eh. Upod dito si Father Paking, si Father Jairil Isguera. Oo. Nga dito sa gathering dito sa Manila sing mga nanarisari nga mga naga-minister sa social action arm bala sa simbahan, Caritas. Dito na mention nila nga subuko no ang i-prioritize nila instead nga mga projects bala, to mga projects like mga feeding programs mga muna mas ginatutukan kuno tani nila subong ang pag-edukar sa mga tawo na hanungod sa human dignity bala. Oo, kay importante ini nga kausa nga ipaintindi sa mga tawo ang ilang kinamatarong bilang mga tawo kay kun kay isa ara gihapon niya dami Father Mark ang kultura bala nga ginapakanubo ang mga tawo tungod sa ilang estado sosyal kag kun halimbawa kun sila mga katutubo, mga tumandok, ginapakanubo gid sila gihapon. So kabahin sang simbahan, mission sang simbahan hindi lang nga maghatod magdala sa ila sing mga goods relief goods kundi ang mag-edukar gid sa ila na hanungod sa ila nga dignidad bilang mga tawo. Oo, kag mga magluwas sa dignidad di mga rights na dahil masulod Mm-mm. na. Oo. So, do malaba-laba na nga topic, Reverend Ted. No, kung nakabot ka tani mga lasiti media bas. May klase pa dami tayo. Nag-teach pa kita sing English grammar. Oh my God. Good morning. Kag happy 50th birthday sa kay Tita Naibing. Bing. Oh, Coronado Tama. Coronado Toledo. Oo, happy birthday. Kag bawala ka message sa aton para na-include naton sa misa. Kagay nang imong bata abi wala man nagpa-intention sa akon. Di siya guro to Upod kami kagabi. pa-intention sa siguro sa katedral. Upod mo Siguro, gabi. upod kami kagabi ni Oo. Reverend Gab Toledo. Oo, di naman ka mo na Nagpangamuyo kami. Oo. Sige. Good morning Ma'am Concepcion Barya kay Jingjing Jingjing Bithaw di Gala. Good morning. Good afternoon da sa inyo hapon gali da sa Cayman Islands, so di bala. Wow. Kaga nang nining bering nang ami bering ay poto balighoy da buwas. Cindas panay buwas, no? Chinda bas No? Webes. Webes, cindas sa panay. So, basta may gusto kang i-greet, at least kita magtakop. Ay, hingabuto kayo naglantaw kay sila kahapon ang mga kaupod ko sa Banica sa St. Oy, John Paul good II morning. Parish. Good morning kay Monsignor Dodong Bartolo. Monsieur Bard. Kaupod man ang mga kaupod ako dira si Nay Moray, si Nang Nining Hirafusco, day ng Jen, day ng Krisa, Oo. ang duha ka Vilma, Oo. kag ng Rose. No? Okay. Ang mga kwando galimpyo-limpyo to sa amon. Kag Oo. ang tanan dira nga mga parokyano Kapare- namon. Kagkaparian nga upod nyo. Kagkaparian namon Oo. sa Lolex, si Father Dodo Jestro, si Father Tondo Arigkay, si Father Jean Caldeo. Oo. Hambal ni Reverend Ted, kung sino mandara ang nagapamati nga taga Banica Rectory, gadayet sa kuno ganin yung pagpakana, maayo ha. Tapos kung makita nyo sa nga insensaryo nga wala sa misa, sawayan nyo gid ha. Oo, kag ano pa gid, inom sang bino nga wala man sang misa, sawayayo man ha. Kay pila ka dagan 30. 30. Oo. Kay preparata ni siya sa iya ordinasyon sa Mayo 5. So sa mga taga Banica, sa parokya ni St. John Paul II, good morning dara sa inyo tanan. Kay sa mga parokyano, of course. Of course. Okay? So, namagi nga salamat sa inyo nga pag-upod sa aton kag sa akon nga naghingabot sa akon nga programa sa bungaga. Ambot sa buwasaga kung makahingabot man ni siya, kung naari ni siya, tanaw naton. Namagi nga salamat sa inyo pag-upod sa aton. Kulabos na kita sa aton nga tiyempo.
Kag may dayan nga galang dara kay Reverend Ray Gabriel Coronado Toledo, kung saan ka man dyan ka na lang, nakaidlawan ka na ni Michael kag ni Salem. Kay kung din kay kuno yabi nagakanto ko narakas panay aw nano. Kakanto ka lang permiya kay Father Onyo kay Father Boy. Ayun lang naman ko no Simon taga Sablayan. Di katimo ka kinanto nga. Good morning, Reverend Gab. Bal mo, hindi ka mamista sa aking pamistahan ko, pero may picture ka, ato ka to. Dali, malang di sa kabalos. So, isa din. May sa kabalos eh. Malas ako, hindi sa ko na maganto, yung ulan. Tapos yung picture siya, ginsend sa ako din picture. Makibot na lang arat na saya. Gibot ato na siya to ya. Grabe ba? Nakalimtan niya kita. Ano na ang balbla ni Teo? 1 plus 1. 1 plus 1 equals 3. Alam ko mayi, pero ikaw ang pinili. May pinilian eh. Oh, alam ko mali, pero ikaw ang pinili. Di bala. Mga kalagad ka mga best friends, karon sa hapon, bantayin niya alas 3 hasta alas 4 ka best friends. Mangin kaupon naton tatlo kasikat nga vlogger diri sa Capiz. Si Yong, si Rejan, kag si Taratso. Ambot kon ano ni sila karon kung makanta kung masaot. Magahod di karon diya. So 3 to 4 karon sa hapon no, mga nagapabulig kami sting tatlo nga ni kag sa mga kaupdanan nila nga mga vloggers. So dako kinagamon pagpasalamat din sa Spirit FM Rojas no. Tungod na nagapabulig kita pa boss sa ila sang aton bala ka followers. So nagatag man sila sa gilation sa pagpasundayag sa ilang mga talento. Gani karon sa hapon 3 to 4 PM si Yong, si Rejan, kag si Taratso maging kaupod daton diri sa Spirit FM Rojas. Kag subong man Miyerkules kag Biyernes ni sila 3 to 4 PM. So upda naton sila sa aton nga pagsadya-sadya upod ang aton mga ka-best friends alas 3 tudtob alas 4 karon sa hapon. Kung luyag nyo sa surplus salin sa Japan kag sa UK, bisitahin lang ang domisal ara dira sa pagtabok nyo sa Banikatulay ara sa walang mga building, dablang mga warehouse lang kadagko. May Japan kag UK, Japok. Japan kag UK surplus dira damo kamo sa makit-an na kuno nga mga mad-ayan pa nga pwede nyo magamit sa inyo nga mga panimalay. Domisal dira lang sa after sang Banikatulay, Rojas City. Kulabos na kita sa aton tiyempo. Damong nga salamat sa nagupod sa aton sa Facebook live streaming kag sa aton nga mga radyo sa subong nga aga. Kaupon nyo sa pagalagad sa Ginoo kag sa pagserbisyo sa tawo, Father Mark Grand Floor. Kag Reverend Ted Tuvera. Nga nagasilig. Nga nagasiling. Mayang aga sa inyo tanan kag God bless Pilipinas. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabinungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapang lakaton. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo.